Duha ka Ilonggo nagpakigbahin sang ila eksperyensya sa pagboto sa Estados Unidos. 2020 US elections mas mainit kung ikumpara sa mga nagliligad nga eleksyon. Si John Sala nakatutok. Duwa ka beses na nga makaboto sa Estados Unidos ang Ilonggo journalist nga si Alex Vidal nga nakabase na sa karon sa New York. Suno sa iya pareho sa Pilipinas mainit man ang election period sa Estados Unidos ilabi na subong nga may pandemya. Suno kay Alex sa US tagsa ka state ang may solid nga ginasuportaran nga natunga sa Democratic Party nga ang kandidato sa pagka-presidente amo si Joseph Joe Biden. Kag ang Republican Party nga amo naman ang partido ni US President Donald Trump. Kay ang Texas nga may 38 electors ari ini sa tos up, kag ang Florida nga may 29, kag ang Ohio nga may 18, kag ang Georgia nga may 16, kag ang North Carolina nga may 15. So matambok ini ang mga tos up states, kag amo ini ang ginaawayan subong. Ginabantayan man subong ni Vidal ang impormasyon nga nabaton sini natuhoy sa posibleng gamo nga matabo sa election day sa US. Ang International Crisis Group, bago ini siya nga balita, bago ini siya fresh, siguro hours ago lang, nag-release sila sang ilang report na nag-warning sila nga it seems that there will be an unfamiliar danger nga matabo sa after noon hasta sa gabi during the election day. Para naman sa first-time voter nga si Maria Almi Blaha nga tumandok sang Cadiz City, kag residente na sa karon sa Seattle, Washington. Dako man ang epekto sang US election sa mga Pilipino nga nagapuyo na dito. Actually, hindi man lang mga ang Filipino community actually nga may makarelate sa election sa United States. Daw majority man halos tanan man nga mga group or other race. Parehong panidugan ni Vidal kag Blaha nga ang mga programa sang duha ka presidential candidates para pakigbatuan ang COVID-19 ang labi nilang ginalantaw sa pagapilion kung sinong suportaran. May mga mail-in ballots na nga nag-alabot halin pa sang Setyembre sa diin madamong turnouts bangod mas madamong mga nagaboto sa mga tuig kumpara sang 2016 elections. Balit alin sa Estados Unidos, John Sala. One Western Visayas.